Second portion, patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pizza 18 na bulan sang Agosto tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Iskandalo sa importasyon sang kalamay, ang mga food manufacturer ginakonsiderar pwede maka-import rekta sang kalamay. Uy, may ara pa kuno mga 126,000 ka metriko tonelada na stock sa budiga sang custom kung pamatian ta si Senate President Meg Sobere. Mayong balita sa lokalo, 1,000 nga fuel subsidy sa mga tricycle driver aprobado na sa third kag final reading sang sanggunian sa siyudad sang Bacolod. Kontrobersyal ini kon maaprobahan ang ginadoso sang Volunteers for Crime and Corruption nga ang silot kamatayon ibalik pagi sa firing squad. Ba, do timpo katsila ba? Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang di is 35 nakiginunanon si Presidente Bongbong Marcos sa mga food manufacturer, sa mga trader. Bangod sining iskandalo bla sa importasyon sang kalamay, ti ang gobyerno subong may plano sila nga tugutan ang mga food manufacturer nga rekta sila ya nga maka-import sang kalamay. Pero ang dire among importante, tinahanglan may approval sang SRA o Sugar Regulatory Administration. Bilang kabahin ini suno kay Presidente Bongbong Marcos sa concern karon sang mga negosyante sa kakulang sang kalamay. Tigin tipon, ginpatawag sang Presidente ang mga trader, mga food manufacturer, kaghambalan ang problema sa importasyon sang kalamay. Te balo ka naman na iskandalo ini ang sugar import number 4 nga mong kabangdanan nga nagkarurumpag na ang mga opisyal. Pinakadako nga iskandalo pagbukas sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Tinag-re-resign na Sanday Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, SRA Administrator Hermenegildo Sirapica, kag SRA Board Member Roland Beltran, baliba daw para sa ikayong lawas. Kag ang isagid nga boyfriend gid sang vice-gobernador daw nagapabilin, daw hindi gitsaya magalin mientras tanto nga hindi imando ni Presidente Bongbong Marcos. Tiamo ini. Pero ang gobyerno nagalantaw sa posibilidad nga sa bulan sang Oktubre maga-import sang kalamay kung kulang gid bilang preparasyon sa supply, pero 150,000 ang kametriko tonelada nga makaigo na sa pananaw kang pagtuon sa isa ka tuig. Hindi pareho sang 300 metriko tonelada nga i-import kuntani sa mga opisyal sang SRA. Tiamo ini, ang pasalig ni Presidente Bongbong Marcos, hindi kita mag-import sa sobra kaayo sa aton kinahanglanon. Mayo man niya, bisan temprano pa ang iskandalo
natagaan solusyon. Kagang solusyon, amo ang pag-iskirda o kung pagre-resign sang mga opisyal sang SRA kagilayon man ginbaton ni Presidente Bongbong Marcos. Kay kung wala madiskubrihan temprano, base kon na disgrasya naman kita sa importasyon sang kalamay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitintalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron.
Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44. Ari pagida masadyaw. Gin-expose ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Nya may ara pa nga stock sa budiga sang custom nga masubra 126,000 ka metriko tonelada nga kalamay. Dini halin. Gikan sa 172,000 ka metriko tonelada nga nag-abot sa tong Hulyo 31. Nya magluwas ini, may paabuton pa nga 27,000 ka metriko tonelada kag base ini sa Sugar Order number 3. Ang iskandalo ko di Sugar Order number 4, iniya Sugar Order number 3 kung matuod ang palayag sang presidente sang Senado nakastak pa sa budiga sang custom. So ano nato nina? Kung matuod nga rada ang linibo ka metriko tonelada sang kalamay, ano, ihorda na? Taguon ta? Parabuyan ta kung magmahal na kayong kalamay? Ini, dako naman ini nga iskandalo kung mapamatudan. Kung pamatian takapon si Senador Grispo, niya dapat na gamiton ng lay batok sa mga sugar hoarder ni nagahod nagatago sa kalamay bala nga ginakabig ya ni Senador Grispo nga artificial shortage lang. Kay amo ini silang mga hoarder ang nagaipit sa supply sang kalamay, panawag yung mga sindikato. Lain na gini, kinanglan, tukion naman ini nga iskandalo. Kag kon mapamatudan, ngagan labukot ang kalabe, ginatago, kag buyan kung magmahal, dapat buyan man sila sa ila palang nga kuan. Grabe na gid, hindi na gid magwanta ng Bureau of Customs, no? Kinanglan siguro na overhaul na gid, no? Tanan na gid nga mga opisyal pangakason. Kaya hindi na gid magwantang iskandalo. Korupsyon, hindi magwanta. Mismo sa sangasang gobyerno. Mismo sa mga opisyal sang mga ahensya sang gobyerno. Amo na nga gakapurdoy kita nga supposed to be makadto sa kaban sang gobyerno gadiretso sa bulsa sang mga korap nga opisyal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubos ang construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sa kabulig sa pagpangabuhi. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Ari na intriga ko sa niyo. Bangod hindi na gid maagwanta ang kriminalidad sa pungsod Pilipinas, entrada ang Volunteers Against Crime and Corruption. Anong ila sini? Ginaduso ibalik ang silot nga kamatayon. Kag daw may ara pasla ikog nya ipagi guro sa firing squad mayo ay. Porte no? Ba, kamusta? Sugot kamo sini sigurado maibual sining simbahan. Ining firing squad nga niya nadumduman ko ni natabo lang ini kisa sa pungsod Pilipinas sadtong panahon bala ni anay Presidente Ferdinand Marcos amay ni Bongbong. Kundi may Chinese to, nga nadakpan nga naga-uluintra sa droga, amo tong nahauna nga firing squad, binatindog sa plaza kag firing squad, amo lang nadumduman ko nga natabo sa pungsod Pilipinas. Ti ini kon iduso ang firing squad, porte ni, ano naman ayan ang ibwal sini sang tanan nga kasimbahanan. Kaya nagakatabo lang ining mga firing squad nga ni San Chimpo sa una, San Chimpo hapon, sa Mexico kag iban pa makita mo lang na nga ginapaidas kag lotangon. Sa tong panahon sang hapon may kinta kolumna bla
ning kasoksok libon bala nga may buo iya mata nga Pilipino, ginatudlo yang Pilipino nga kon itudlo gani, ate, kon hindi otdan ulo, firing squad sa ngapon. Pilipino nago, Pilipino tudlo. Puerte, te kon ibalik tayo ng firing squad, ini nga isyu guro, puerte ay no? Gari nagumba lang guro, pudag-pudagid ang aton mga kauturan pila ka sektor nga hindi konforme sang silot nga kamatayon. Silot pala nga kamatayon sa mga electricer kay iban, puerte na ganing ibwal, ipagi mo pa sa firing squad ba? Puerte no? Daw pelikula lang ba? Ti sigurado ining ginadoso sang Volunteers Against Crime and Corruption daw palaban-laban daw hindi kini maaprubahan sang aton sini mga mamalida. Magluwas kon ang pila ka mga mamalida maluyagon sa dugo bala inang mapintas kag daw may ara tao mo ining mapintas nga tao nga makakita dugo daw nanamitan daw vampira bla kon makita yang gatulo ang dugo daw ganami pagid ang pamatyagya tiamon isla mga tao sa aton sini opisyal nga posible magaupod sa ginaduso nga silot nga kamatayon ti firing squad daw hindi amo no abi firing squad ka andi buinas la na kon ang tanan nga mga armas nga gingamit hindi maglupok kalain daw milagro ba lantaon ta kon anong reaksyon sini sang pipila ka mga sektor sa ginadoso sang Volunteers Against Crime and Corruption nga ibalik ang silot nga kamatayon kag ang ikog firing squad. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 55. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director. Radio Balita Lokal. Pabuas Santa, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!